Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, ginapahanda ang publiko batok sa ulan nga dalasang bagyo nga si Inday. Samtang Negros ginpaidalom na sa rainfall warning kag may mga lugar na nga ginpangbaha gani may mga ginpang evacuate nga mga pumuluyo. Sa Banwa sa La Castellana, may 16 ka pamilya nga gin-evacuate kainas ang kaagahon sa Barangay Robles bangod sa pagbaha dala sa mabunok nga ulan. Sila ang tigayon nga nakapauli na. Sa Pontevedra naman, may 5 ka mga pamilya nga gin-evacuate man bangod sa pagbaha kag tubtub sa karon, nagapabilin pa sa evacuation center sunod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sa Canlaon City, may 57 ka mga pamilya ang gin-evacuate man bangod sa mabunok nga ulan kag sa datos sa Office of the Civil Defense. Ginsiling ni OCD Regional Director Donato Sadmeno III paray ng ilang coordination sa mga local government units ilabi na gid nga yara ang Negros sa yellow rainfall warning. Sunod sa kay Irene Bell Protenia, ang PDRRM head sa Negros Occidental, ang Central kag Southern Negros ang ginapaabot nga mga-eksperyensya sa pag-ulan kumalin karon sa gabi, tub-tub sa Biyernes, rason nga balantayan ang pagbaha. Naka-preposition na ang mga goods kag mga rescue teams sunod sa Protenia. Base sa eksperyensya sa probinsya, ang tubig baha hindi lamang sa mga coastal areas kundi pati man sa mga naibabaw nga bahin gani ang mga LGU dapat nga magbantay gid. Yara na sa tagsa ka LGU ang magpatuman sang preemptive evacuation. As of press time, may 12 ka mga LGU sa Negros Occidental ang nagsuspend kag maga-suspend sa klase bangod sang pag-ulan. Ang Negros Oriental naman ang nagsuspend sa klase sa bilog nga probinsya para buwas nga adlaw Hulyo 9. Sige siya for 2 days. Of course, ma-expected kita sang pagbaha sa mga areas, not only sa coastal area but based sa aton nga recent nga history, no, nakita ta nga kalabanan sa aton nga baha is ara sa babaw and kalabanan sa aton nga deaths is also ara sa babaw. So kagina gin-remind taman ng aton nga mga LGUs, no, to make sure nga hindi lang sa coastal ang bantayan but also particularly do sa upland areas nila. So, subong nag-maintain kita sa red alert, diba? Kaya tungod sa kanila. Canlaon. So, maintain naman yapon nato no. Pero manablantayan nato ng La Castellana nga no. Ah. Mas lahal.